Jumbo Weather Update. Sa detalye na sa mga balita sa panahon, ang Bagyo Inday na siplatan nga yara sa 620 kilometros na sidlangan sa Basco, Batanes as of 5 a.m. Hinimay kabaskugon sa hangin nga 150 kilometros kada oras kag pagmadlos nga 185 kilometros kada oras. Nagahulag ini sa northwestward nga direksyon sa 20 kilometers per hour. Napaidalom naman sa buong sa signal number 2 ang Batanes, eastern portions ang Babuyan Islands, northeastern portions ang mainland Cagayan. Signal number 1 naman sa nabiling bayan sang Cagayan, nabiling bayan sang Babuyan Islands, amuman ang Isabela, ang northeastern portions ang Quirino, Apayao, northern portions ang Abra, Kalinga, eastern portions ang Mountain Province, kag eastern portion sang Ilocos Norte. Ang southwest monsoon ko na bagat naman na magadulong sang mga pagulan sa pilaka area sa Luzon, amuman diri sa Visayas kag Mindanao. Ang pagulan ginalauman nga magatupa diri sa pilaka area sa Panay, sa Antique, sa Aninii, amuman sa Bilison, Bugasong, Tobias sa Fonier, Hamtik, Patungon, San Jose, San Remigio, Sibalom kag Valderrama. Sa Kapis mangin maulanon sa Tapas. Diri sa Iloilo, magatupang ulan sa Lambunaw, Haniway, Maasin, Alimudjan, Muman sa Leon, Tubungan, Igbaras, Miagaw, San Joaquin, Gimbal, Tigbawan, Muman sa Oton, San Miguel, Pavia, diri sa Iloilo City, kaga sa Banwa, sang Leganes.